medyo masulusan na aw iyang kalibutan, although nga magalumon, na, pero hindi nato mapaktan yung dalagan siyang panahon, tungod man kay Bagyo Julina, na, sa karon iya mahatag kita man update sa dalagan siyang aton panahon sa latest update man sir na pag-asa. Pero so far, tawi sa pila ka mga lugar, dila sa norte nga bahin, kay Tiara sa idalom na sa karon sa signal number 1, ang norte nga bahin, kung ano mga lugar nga ina, ibaloon man naton sa karon. Kag, yes, ang pagbasko, gid na, sambubo sa ulan sa pila man ka mga lugar. Ang iba naton nga mga kauturan nag-experiensya na sa mga pagbabaha dira, sa iban nga sa pila naton ka mga kabanwahanan diri sa probinsya. So, mahambalang din naton magluwas sa sining pandemic nga sa gihapon pa dayon kita iya nga nagapakidto sa gihapon ang aton man paghalong. No? Paghalong, kag sa paghalong man, kung ara kamo sa mga lugar na prone iya sa pagbaha-baha. Na pagbaha-baha, mga manubo nga bahin dili sa aton lugar or sa inyo man dira lugar. Kaya kung sige ang baha-baha, gahumok ang duta, ang tendency is matipag na matipag about landslide. Hindi man naton inapagpahinugutan, no? Kinanglan ulo aligmat lang, mga palangga naton ng mga tagpalamati. Kag magluwas man sila, parar lang da kung kaso por kaso balahaw, ang atong pagkaon may ara kita tigangon, may ilimnon kita ng tubig, kinahanglan gid kang may gawion kita. Safety gid na, kinanglan may ara gid in kaso por kaso. Wala sang malain, kag wala gid kita pierdihon kung kita ang nakapreparar. Di ba la? So, hibaluon nato nila from pag-asa karon. Kaya dugay pa din nato na update sa sininga hapon. Ini sa mga kauturan, bala naton nga mga Filipinos nga magabiyahe pagwa sa aton pungsod. Diba? Isa sa mga requirements na karong kinanglan na bakunahan ka, kumpleto ka na nga nabakunahan. O, gin-launch na akong ginlansa na iyan, COVID-19 Digital Vaccination Certificate. No? So, hibaluon man naton ina karon. Kag isa pa din, I'm sorry, sa bahin sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP, may reminder man ang atong simbahan Katoliko para iya sa mga tumuluo. Kag siyempre sa publiko gyud dito Wilma angot sa celebrar sining panahon sa Paskwa. Kag pasiplatan taman ng showbiz sa sininga hapon na tungod iya kay Joshua Garcia sa inyo dira nga mga fans ni Joshua kung ano bala anong gina-experience sa aktor sa karon, no? Ilabi na sa aton mga millennials na okay kag man aton hatagan igtalupangod sa sininga hapon tagamanot lang na gross occidental siya naging padala niya diri sa aton na ang problema sa pagpangabuhi, ang relasyon sa mga in-law, sa mga utod ay taluon sa nakaroon kung ano gid bala na. Kaya ang ato naman for your information karon iya nga hapon sa aton FYI. Kabalo ko familiar ini siya sa inyo. Labi na ang wants naton. Ining langkawas sa English gani turmeric na muna tagamay nga igtalupangod man sa sininga hapon. Kung sabihin tani siya mapusnan kag kundo ano man ini ka mapusnanon para sa aton lakinanglan ni arat na di ba o isang gamay lang ina pero masupot para sa inyo nga may makuha kita nga leksyon sa aton man mapaambit sa inyo iya adlaw-adlaw nga tanan kag naton man tag sa horoscope para sa inyo bantayan yung inyo tag sa zodiac sign ina iya tawe kalingawan lang naton kalingawan naton sa adlaw-adlaw nga tanan. Kaya kung mamati lang kita tanan-tanan interpinahon ta lang ang tanan nga nagakatabo sa aton kaboy pulos problema, di ba? Manumdom lang kita abaw nagaka-stress, abaw nga mga nagaka-depress. Pero kinahanglan lang kita go nang go, padayon na padayon, abante lang nga abante. Kaya kinahanglan maayo lang atong pagtanaw sa tanan para nga inang may ara tabala kaisog buot sa pagbato so sining nagakatabo sa aton kabuhi. Pero hindi ginaton pagkalipatan, padayon man kita sa pagkapit sa iya kay pagsalig sa iya. Hindi niya kita sinapagpabayan. Tita Wilma, yes. Kag antes man, lapit na lang gabuhin ang countdown naton. Sila na lang Tita Weman, 109 days before Christmas Day, Disyembre 25. Ang New Year, ang Enero
tuig 2022, 116 na lang kaadlaw ang nabilin. Madasig ang pagligad sang oras inadlaw sinimana inay kupo pati dinulan. Dugay-dugay mapisa 15 na naman sa bulan sa Setyembre. Pagkatapos ang pisa 15, ano na? Maligad naman si Marna. Abaw matapos na siya. Setyembre, Oktobre, Nobyembre, Disyembre, abaw. Siling nila subong bisan magkainano ya espiritu sang Pasko aton gid batyagon kag aton man i-share sa aton mga isig katao. Okay na tita White, no? So kadtuan nato ng atong sini update anay sa dalagan sang panahon no? Natungod sining bagyo Julina. May 7 na iya ka mga lugar ang din paidalom sa signal number 3 tungod kay bagyo Julina. May ara na gani kita mga kauturan nga diriya sa bahin sang Visayas naging evacuate na tungod sa baha, no? Actually naglandfall na ikalima nga landfall, no, sa lima ka kahigayunan nga paglaslas ni Julina sa bahin sang Dimasalang Masbate. So sa malabutan sang atong dira pagpangalagad kay may mga listeners kita dira sa Masbate ha, maghalong gid, na naglandfall sa ikalimang kahigayunan dira sa bahin sang Dimasalang Masbate si Julina nga karon iyayara sa typhoon category na suno iya sa Pag-asa. Di alas 10 kanina nasiplatan sang Pag-asa ang sentro sang mata ni Julina sa bahin sang Dimasalang Masbate. Ang puwersa sang iya sinihangin nagalabot sa 120 km por hora. Ang pagmadlos nagalabot naman sa 150 por hora. Ang direksyon ni Julina Nakatundan, no? Nakatundan is west, no? Nakatundan, Nakatundan, subod silingon, west-northwest. Pudugaan mo na siya pa ibabaw, di ba? Okay. Ang iya naman paghulag, ang iya direksyon, or no, ang iya sinipaghulag kada sigon niya, Tita Wilma, 15 km por hora. So mag 15 kilometers per hour, hindi pa siya gani tama kada sig, no? Destructive typhoon force winds. Posible mabatyagan sa bisan diin nga mga bahin, sa bisan diin nga mga lugar sa diin ginbatak sa tropical cyclone wind signal number 3 ang makabatyag sini. Sa kabugusan, magadulot man ini sa nga kasarangan tug tumabaskog nga kahalitan man, dalag ko nga mga kahalitan sa mga sa palibot, no, sa mga kakahuyan, sa mga puno sang kahoy, kag syempre sa mga lugar suno sa Pag-asa. Kag ang mga lugar naman naging papanaugan sang tropical cyclone wind signal mo signal number 3. Na importante yung signal number 3 kag kung kita diri sa Western Visayas, no, diin. Ang signal number 3, makabatsyag sila sa mabaskog nga makahalalit nga puwersa sang hangin o kung sa sulod sang 18 oras. Sa bahin sang Quezon, sa punta nga nabagat nga bahin sang Quezon, sa San Francisco, San Narciso, San Andres, Mulanay, Buena Vista, kag Katanawan. Masbati, kalakip ng Tikaw, kag Burias Island. Nakatundan nga bahin sang Albay, nga ginalakipan sa Teodoran, ang City of Ligao, Owas, Libon, kag Jovillar. Kag nakatundan nga bahin sang Sursugon, ang ginalakipan sa Matnog, Bulan, Magallanes, Castilla, Castilla, kag Dunsol. Sa Inhan, nakatundan nga bahin sang Samar, ang siyudad sang Calabayog, Tagapulan, Santo Niño, Almagro. Kag punta naman nga bahin sa nakatundan sa Northern Samar. Nga sa diin ginalakipan ina sang San Antonio, Capol, San Vicente, kag San Isidro. Kag aminhan nga bahin sang Biliran. Lakit na dira ang Maripiti. Mo nang pito ka mga lugar nga napaidalom sa karon sa signal number 3. Na may ara kadamo man ang napaidalom sa signal number 2, mag-experience man sila sang 61 to 120 gale force winds. Mo nang kabaskugon nga mabatyagan nila dira
sa sulod sang 24 oras magdamo ni nga mga lugar ho. Alam tawon ta kung diin ang Western Visayas, especially this sa aton sa Negros Occidental, ito sa Negros, yes, Western Visayas, lakip man na pila ka lugar sa probinsya ng Iloilo, maka-experience signal number 1, makamatsyag sa hangin sa karon, bagusbus ang hangin, o kung sa sulod man sang 38 oras. Diin kita, kita diri nadala, tagaan lang ni Tito Wilma isang focus diri ang Aminhan or Norte nga bahin sa Negros Occidental. Diin, ginalikipan ina sang Ciudad San Cadiz, Manapla, Ibi Magalona, na Ciudad San Victoria, Ciudad San Sigay, Ciudad San Escalante, Toboso, Calatrava, kag Ciudad San Silay. Na amo nang apektado din sa aton. Pero sa pila naton katag palamati sa norte nga bahin, sa sur nga bahin, especially sa may Valladolid, mabini going to Valladolid proper, agad apply kung ang mga humay, agyan sa hangin. Kaya may puwersa mo, no? Baspog man suno sa ila ang pagbubo dito sa ulan. Kag sa bahin naman siyang Iloilo, Aminhan nga bahin or norte bahin sa probinsya sang Iloilo, sa Carles, Estancia, Balasan, Batad, San Dionisio, sa Concepcion, Sara, Ahoy, Lemery, San Rafael, Barotex Viejo, sa Ciudad San Pasig, kag Bingawan. Kaaraman na sila sa signal number 1, ang Capiz, Aklan. Kag sa aton man nga mga kauturan dira, mga palangga man nato nga mga tagpalamati nga malagutan sa atong sinipagpangalaga nga sakop sa na-mentionar naton, ulo aligmat lang. Kinangyan ulo alerto kita. Mayo lang dyan pangangisan adlaw, pero mas mabuglay kung gabi maglaslas ang bagyo kay siyon sa inyong pahuway, di ba? So, ginabuluban ta man sa pag-asa nga magalandfall liwat si Bagyo Julina sa nabagatnan na sidlangan sang probinsya sang Quezon karon sa gabi o kung buwas man sa aga. Posible naman nga manglubaybay siya sa Lopez Bay antes niya laslasan ang norte nga bahin sang Quezon. Suno man sa pag-asa, pahuyangon, no, o magaluya-luya ni siya with sang frictional effects ang bagyo. Sa iya pagtabok o kung pag-usoy sa bahin sang Luzon, rason para maging tropical storm na lang si Julina. Bukong pwede palang gani, no? Na titungod sina, aligmat kita, halong-halong kita. Pero so far, ang aton mga katapos ng Philippine Coast Guard, may mga gin-evacuate na sila. May ara 60 ka mga residente sa Sitio Uwak, Barangay San Isidro sa may Ciudad Sang Ormoc, kainasang Kagahon. Kaya dito, madasig sila nga madasig dito nga nagsaka ang tubig baha mo tungod kay Julina. Sige, dalaman sa eskulan, may mga kabataan man na. Pero so far, pasalamat kita nga wala pa sa nga report na may kabuhi iya nga nadula tungod sini. Kinanglan lang kita update, pamati lang gid kamo diri sa Action Radio sa mga updates ng dalagan ni Julina, ni Bagyo Julina. Ha? Okay, sa iluhan naton titawe ang dugang naton ng mga updates sa nagkatabo sa atong palibot, especially sa bugos na pungsod. Sa aton naman ng mga kauturan, na mga Filipino, ng mga Pinoy, nga magagwa sa pungsod tungod magtrabaho para sa pamilya dere, pwede na ninyo mabisitahan ang isa ka online portal, no? Ang VaxCertPH, VAX CERTPH, na isa na siya ka online portal sa diin pwede mo makuha ang digital nga COVID-19 vaccination certificate na pero kinanglan fully vaccinated na ikaw. Kaya ang tuyo sining VaxCertPH makaangkon sa digital vaccination certificate ang aton mga kauturan nga magwa sa pungtod nga inang mabaton mula sa iban nga lugar, no? Kasi kabalo naman kita ang mga naguluwa nga problema dito sa Hong Kong, wala gin honor, di ba? So, initial nga roll out pa lang ang gin-aprobahan sang IATF sa din prioridad iya dere amo ang ating mga OFWs.
ang ating mga overseas Filipino workers kag outbound Filipinos halin dito sa Metro Manila kag Baguio City. Kag kalakipan sa mga informasyon nga magagwa sa certificate na amo ang lugar kag petsa sang pagpabakuna mo kag ang brand na gingamit mo o kung ano nga brand sa bakuna ang bakuna sa imo gin-inject sa imo kag ang QR code na kag ina pwede i-access sa VaxCert na small caps na small letters na tanan VaxCert.doh.gov.ph. Di ko nakapabakuna na pero hindi pa available ang vaccination record sa website, pwede mo nga i-upload ang picture sa vaccination card mo kag government issued ID para ma-update ang imo record dira. So sa mga OFW naton nga may nuguwa, kinanglan updated ka mo para hindi na ka mamabudlayan, di ba? Okay, Tita We. Sa ibang pagid naton nga mahatag nga impormasyon para sa aton mga kauturan sa sininga hapon. Hali naman sa Catholic Bishops Conference of the Philippines or CBCP. Panganumdom ini para sa aton. Sa nga presidente sa CBCP nga si Caloocan kag Bishop Pablo Virgilio David nga sunod sa iya hindi isa may angot sa diin tawi. May angot na sa Christmas celebration naton sa sining panahon sa Pasko. Sunod sa iya hindi iya isa ka commercial celebration ang pagselebrar sa adlaw sang Pasko, ang panahon sang Pasko. Inakasunod man sa pagdamo sa mga Pilipino nga nagasugod na iya sa pagpamakal kag magpreparar nga pag-abot pa lang niya sang month kung Setyembre 1, di ba? May ara kita kasi may mga kwarta na sila mo. Ilang yung ginailag lang nga daan na up sometime nagahilapit ang adlaw sang Pasko, nagamahal ang mga amuni, nagamahal ang amuna para sa celebration. Si preparasyon, ti mayo sila ya tikitaya ulat lang tayo kung kasarang ta kung hindi ti kontento naman ta, di ba? O ang hambal sang presidente sa Cebu City, si Bishop David, wala ginainganyo or wala man ginasuportahan sa simbahan ang temprano nga pag-umpisa sang Pasko sa pungsod tungod tuhay o laing inaiya sa liturgical calendar sang Catholic Church. Tiging paatag pa na gani ni David nga antes pa man ang pagselebrar sang Pasko every December may ginahanduraw pa kita nga Adviento inang panahon sang Adviento nga 4 ka semana nga preparasyon sa adlaw sang pagkatao sang anak sang Dios nga si Jesus. Kagsuno pa sa iya ang commercialization. Ang commercialization amo nang makabig nga rason sa naandan na nga temprano pa lang nagaumpisa na ang pagselebrar sang Pasko sa aton pungsod. Para nga ang iban dira makahingalit, ang iban makapulusman, sa papusnan gidya sa mga kapitalista ang pagkomersyo, pagnegosyo sa tagsa ka Pilipino. Pumulo yung Pilipinon. So may points ang sakto man. Pero sa aton dahil mga kauturan nga makasarang-sarang pwede na sila kabakalin advance kita okay lang kung ano ang mahatag sa aton nga grasya before yasang Christmas Day kag pagprepare sa New Year, okay na lang na iya basta kita safe and sound, no, di ba? Para hindi kita maapektuhan man sining pandemic, iti dako-dako gid yung epekto, sobra-sobra gid ang epekto sini sa aton tanan. Okay, tawe. Ano tong mention mo kagina sa aton sini showbiz? O sa mga fans iyan ni Joshua Garcia, hindi kami post sa iya Instagram. Naging post sa iya Instagram. Kaya nakitaan ba lang kung hindi tungod sa iya mga friends, sino mga friends niya, may pila lang dira. Friends niya ni si Catherine Bernardo, si Daniel Padilla, si Ria Ataydi, si Sofia Andres, si Daniel Miranda, sila ni grupo na dahil Joshua Garcia. Wala din sa ihibalo ang kadamaan sa aton tanan halos nga damo gali sa aton mga Pinoy star ang naga-experience o nagabatyag man sa mental health issue kadamo
Pero inabi ninyo ginako bala ni Joshua. Ha? Ay namin mga bata mag-arte nga daan, di ba? Daw ala John Lloyd man niya. Ginako ni Joshua sa iya Instagram post nga amat-amat na siya. Daw amat-amat tagin man siya nga nakabat siya sang tuman nga kasubo. Nagaka-depress siya suno sa iya na kag ang mga na-mentioner naton nga mga abyan niya amo gid ang nakabulig sa iya kun nga daw wala bala magpadayon ang dapat kun tani suno sa iya tuman nga anxiety attack na kag gin-share man ni Joshua sa iya post ang pilaman ka mga picture nila nga mag-abyan samtang naga-enjoy sa mga bukid pulo pamasya sa diin nga lugar may araman nga na naga-swimming sila sa dagat may araman nga nag-enjoy sila sa yate, whatever, no? Nag-throwback post si Joshua sa out-of-town beach adventure nila nga mag-abyan. Sa pagpanguna man sang Casniel nga love team, di ba? Ni Catherine kay ni Daniel. Gani, sila niya, dako gidang niya pagpasalamat sa iya group of friends. Kaya ining mga beautiful people saved me from drowning in loneliness. Sa buong so far, sa iya, nga, sa amat-amat na siya recover. Piling niya, nag-comment niya ni si Catherine mo, na sila niya, excited naman siya nga maka-out of town liwat, amo man si Ria, nga upod si Joshua. Na inang aton sini nga, pila man ka mga update iya sa showbiz, isa lang okay na makapasiplat man ta. But anyway, magluwas na hindi man naton pagkalipatan ang mga produkto naton sang Dr. Alfred, no? Manama ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga basic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Welcome
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Welcome. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Una sa balita, una. Dr. Pinoy's Corning Capsule, 100%
So, padayon man, si Tita Wilma sa This Is My Life, nag-upo sa iton online, subong, maya kay Inday, humalumina mayong hapon lang dira, na? Kay Miss Margie Haniva, na mayong hapon lang dira ang family. Kay Tita Nene Campaniel, mayong hapon man tani. Kay Nick dira, sa inyo tanan dira. Kag mayong hapon man da kay Francisco Anchia. Pero sa sinianay nga bahin, si Tita Wilma magabasa sang aton sulat. Actually, ang sulat nga aton pagabasahon sa sini nga hapon, ang sulat nga aton pagabasahon halin sa Manapla, Negros Occidental. Ang aton sini letter sender. Okay? Kag okay na lang siya, no? Nagapatawag ni siya kay Charito. Si Charito sang Manapla. Ang mensahe ni Charito nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Isaman ako sa maukod nga tagpalamati sang inyo istasyon. Tita, hindi ko nituod nga ngalan, pero taga-diri ako sa Manapla. Ang problema ko natungod sa amon palangabuhian. Tawga lang ako kay Charito. Ang problema ko kung ano bala ang dapat na himuon sa nagpalaya sa amon ginarentahan nga balaligyaan. Hindi makabig nga away sa bata kag bata. Ito na, di siya mag-get mo. Sa mga kabataan siguro na daw ginahingabot gid ang amon pangabuhian. Ang masakit pa, mismo utod ko ang tag-iya sang gina-arkilahan namon nga balaligyaan. Kag, ginpalayas kami sang bayaw ko. Kag, ginpa-arkilahan sa iban. Tungod nag-away ang mga bata ko kag mga bata nila. Ang mabudlay, tama gid kabudlay, Tita Wilma. Tungod, daw ginapagwa gid nga makaluluoy kami sa mata sang tao. Nga aamo sina, nagabayad man kami sang renta sa tsindahan. Bisan wala gani benta. Kag wala man kami lakang sa pagbayad sa ila. Problema gid sa amon tungod sa pandemya subong apektado kami kag wala na kami pwesto, Tita Wilma. Ano bi ang mayo ko nga himuon man? Kabalo ko nga mabuligan ninyo ako para mapahagan-hagan ang kalain sang akon buot nga ginabatyag subong. Do maribelde ko. Mamati lang kami, nagapasalamat, Charito. Kabudlay. But anyway, sa imo Charito, maayong hapon. Mayong hapon dira sa inyo, salamat gid. No, sa mga listeners naton dira sa norte nga bahin, although nga nag-ambal na kita kaina, halong-halong, tungod kay Bagyo Chulina, na timingan man nga ang problema ni Charito among atong nabasangan subong. So, halong man tungod sa Bagyo Charito, na inyo man bugos nga pamilya, despite ang inyo gina-experience man subong nga kabudlayan tungod sa problema nga ini, budlay gid di ba? No? Mabudlay gid pero ti okay lang na siya. Na, amo na siya, ti okay lang na Tita We, okay sa ano nga okay. Hindi gid pagpadalmi sang sobra-sobra. Kay kung magbalik sa lawas mo, magbalatian ka, dako ang epekto. Mas malipay ang naghingabot sa inyo, ang imo bayaw. Dako na gets, no? Bayaw mo gali,
siguro asawa or banas ng imuutod na. Away sang kabataan ng kabataan niya, okay lang na niya. Di man na ang magkadugo sa uli, magaligad, magabalikay, ginamaay nga relasyon. Di ba? Hay, galing ka ni ara ba lang ang mga tao, sorry lang, na? May ara, gidya nga mga tao, iya nga mga makitid ang pensar. Wala sa lugar ang ila desisyon nga ginahimo sa adlaw-adlaw nila nga pagpangabuhi. Kung kaisa kung anong problema nga nagapatunga, tani focus lang sa amo na kung anong paagi nga masolusyonan, no? Pero kung may ara gidya nga nagapangita sang paagi nga maapektuhan tanan, maayo lang kung bisan pagani hindi mo kadugo mo. Pero kung hingabuton mo pati pala nga buyan, daw ka unfair naman bala, hindi naman bala husto. Ang mga amo sinaga mga tao, hindi amo na mga tao nga hindi makaintindi sang husto kag sala. Sorry, na. Pareho sang ginhimo na sang imo bayaw. Ay, Diyos ko, utod mo gali, amo nga utod mo gali ang mismo tag-iya. Sinang inyo nga ginabaligyaan, di pahalin ka mo. Tungod lang sa away, sang tagsan ninyo kakabataan. Ginikanan ka mo, dapat kamo ang nagpatunga para marisolbar ina. Hindi nga magdampig kag halitan pati pagpangabuhi. Wala ginagapanumdong sang sitwasyon sa karon. Ngati kung hingabuton gidya, tub sa ikaidadalman sang tanan nga ukaton gid tanan. Apektuhan ba do pariyo iya nga patsyon. Patsyon ninyo iya. Kikwaan ninyo pala nga buhian sa among sina. Matulon bala ninyo ina, di nang konsensya kag bala tiyagon, abi nila sina, na amo nang sorry lang gida, pero ti amo na yang akong pagtanaw. Na bala makahatag sa ila kalipay nga makita nila ang ila ka pamilya mismo nagaantos tungod sang ila kahimuan. No amo na no may ara gid nga mga tao nga mga mahingabuton, mga tao nga daduk, mga tao nga mahisaon kumbaga. Sorry nga mahambal ni Tita Weena, pero sa tuod lang. Ang ginadayaw lang gini Tita We sa imo, Cherito, kay nga awala mo balaging patulan na ang kakitid sang ila paminsaron. Kay nga akong ginpatulan mo, kag sang bana mo, kag sang kabataan, gamo gidya. Siguro magaresulta pa sa physical, magaresulta pa sa akusahanay. Diba, mga amos? Hekti ko ng tawin na ito, sunod sa imo, nagabayad man kamo sang husto sa inyo arkila. Bisan wala ka mo binta, gatinguha di nga mabayaran. Diba, mga bala, wala nagakapal yung inyo pagbayad. Twiston ko guro, abiti, kung din ka mo nga barangay, pwede mo man guro na, no? Kung sa akong nang bala, mga hitabo nga ina bala, pwede mo madangok sa inyo barangay, may lupon na mo na. Kaya ang lupon, amo na siya ang mag-aariglo sang problema ninyo sang imo utod kag sang imo bayaw. Pangabuhian niya, lain naman na iya. Lain naman na iya. Kag ti sila nagakinanglan man sang renta or arkila sang inyo pwesto. Ti mabuhi man sila, ti karungwaan nila kamuya, paano na lang? Patudtod lang, hindi na iya husto. O makasiling ka lang hindi makatarungan ang ginhimo nila sa imo, sa inyo. Ti nahimo niyo ang inyo responsibilidad sa ila. Kag isa pa rin lang mahambal ni Tita We sa imo, Charito. Hindi ka magsiling daw ginapagwa nila, kag ikaw daw nagakadala ka ng mga mangin makaluluoy ka bala sa mata sang tanan. Nga wala ka bala padaog sa among sina nga sitwasyon. Nga daw kalipay nila nga makita nga nagaantos ka mo. Hindi. Kaninguha ka mo. Hindi pagkaluyi ang kaugalingon mo, kaya mo nang pinaka-worst mo. Once nga mag-self-pity ka sa sitwasyon, kaya kung maluoy ka na sa kaugalingon mo, bot siningon nagahuyang ka, wala ka na sang kaisog sa pagpakigbato sa mga pagtilaw nga nag-abot sa kabuhi. Ako ang pigado ka sa sitwasyon mo subong tungod sa ilaging himo. Pero bato ikaw sa lain nga paagi nga ipakita mo nga bisan paano mabuhi ka mo isang kabataan mo. Ang pagkapigado sang isa ka tao, wala nagakahulugan nga wala
na sang pagbago kag hindi na magabago ang dalagan sang inyo pangabuhi. Hindi na iya husto nga kaluyan ka sang iban. Oo, kaluyan tungod sa ginhimo sa inyo, pero hindi ka maglabot sa punto nga mangin makaluluoy kasi bakas ka kay di makita nga mabakas ka mo. Makita i-prove sa ila nga despite ang ilang himo sa inyo, makapangita pa kamo gihapon sang paagi nga mabuhi kamo. Nakadepende na sa imo. Depende na sa imo, sa inyo. Na hindi ka dapat magpadaog-daog sa inisig ka pareho. Ilabi na kung sa imo paghangop kay sa pag-intindi mo, ara ka sa husto. Gamita, Charito, ang imo husto nga paminsaron. Ang imo kaalam. Ang imo diskarte sa kabuhi kung paano ka mag-asenso. Kung wala ka naga-income, subong kay ti wala na kamo balaligyaan, din kamo ga-start. Baguha ang diskarte mo kung wala, so kung diin ka naman makapwesto kung may mga stocks pa kamo nga ginagamit dito kag wala pa i-plaster da tubangan sang balay niyo na i-plaster da sa tubangan sang balay niyo dira way ka parenta. Amat-amat hasta nga may ara kay no kapital sa lain naman nga diskarte para mabuhi ka mo ya sa karon nga panahon sa pandemic. Temporaryo man lang na gamita na kag ipakita nga kabalo kay magdiskarte sa pagpangabuhi mo nga hindi mo pagpatulan ang ila pagpanggarit-garit para makahatag mo kag makahatag dugang nga problema nga sa din hindi ka na makahulag, hindi na kamo makahulag kag mangin makaluluoy kamo sa ila mga mata. Hindi pag gamita nga excuse ang pandemic sa karon, tungod kadamo sang nagaganar, kadamo sang naga-income sa karon nga panahon sang pandemic, sang sa antes pa ni ang sitwasyon subong, di ba? Ibutang lang mula sa pinsan mo kung masarangan sa iba na makapangabuhi bisan paano sa karon nga panahon. Kung masarangan nila, nga ako hindi ko masarangan, kinahanglan madiskarte ka lang, kinahanglan determinado ka lang, kag labig kag labaw sa tanan. Ang isa ng ginyalyable dira para nga mag-isog ka, para nga mangin maayong dalagan sa paminsaron mo kag makahimo ka sa mga maayong nga bagay nga makabulig sa pagpangabuhi ninyo. Ara siya nga nagatambod sa nagatabo. Hindi ka na magkalipat sa iya. Idangop sa iya ang tanan kag magpangayo sang bulig sa iya sa kaitaasan. Kay hindi ka niya pagpabayad. Magpangamuyo ka. Salig ka lang sa iya, magpangamuyo ka, salig ka sa iya, kag itugyan inang mga nagadaog-daog sa inyo sa iya. Kay siya mo mangita paagi para tandugon ang ila mga balatsyagon, ang ila mga paminsaron nga gusto nila sanggamo, nga ay sala galing ila ginahimo. Ang Diyos wala nagakatulog. 24/7. Sa kadamuuna to niya gintuga sa kalibutan, masibaluan niya ang nagakatabo. Wala siyang natago sa iya. Basta, ara ka lang niya sa husto. No? Inday, Charito, sorry, Gid. No? Amo lang na iya. Amo na bala sa akong ginapanghambal as always, na sa atong sitwasyon subong sa kalibutan, kung pwede pa lang di tatagaan ligwa, ini mga negatibo nga mga dulumdumon, mga negatibo nga mga hilimuon, mag-focus kita sa mga kaayuhan na mahatag sa atong kaugalingon, nga mahatag sa atong pamilya, nga mahatag sa mga pagsinalayo naton kag sa atong komunidad. Kay dako na ina nga factor nga makabulig kita bisan paano sa nagakatabo sa karon. Dala na ang paghalin, di ba? So siguro hindi Charito ina lang matugda ni Tita Wilma kaga paagi man sa atong pagpatpat sing hitabo sa kabuhi mo, makahimo ka sa maay nga diskarte, maayo nga solusyon sa imo sini problema. Na? Bakas lang niya pangayo bulig sa kabataan mo, ara lang si Lord. Hindi na siya magdalok sang iya nga pagbulig sa aton. Basta ara ka sa husto, tuytuyan kagid niya, kagrasyahan kagid niya. Okay? So, Charito, sang manapla, salamat gid. Kag sa iban man naton dira nga mga kauturan, kung kamuman may mga istorya sa kabuhi, hindi ninyo malipatan, nakatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon man, problema nga luwag ninyo pa ngayon, personal advice, personal opinion ni Tita Wilma, bukas
ang programa This is My Life para sa inyo. Pwede nyo man masulat, madulong diri sa estasyon sa Action Radio, or mahulog ninyo sa post office, o kung ano man nga means of communication, pwede gid na. Isulat nyo, padala nyo sa This is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos Locson Street, Bacolod City. Or, ang pinaka mga post gidya, syempre, ang social media sa karon via Facebook, via Facebook, may personal account si Tita Wilma, pangitaon nyo lang, Wilma Antopinas Sugaton. Yes, may arada send message, click nyo lang, dara nyo ipadala ang inyo sininga sulat. Kaya mabasahan ko gid na. Ako man lang makabasa, sinaula man iban. Okay, Tita We, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:28 na. Padayon man si Tita Wilma, ay ang aton anay panyawan. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon. Development executive in the nutritional supplement industry for over 17 years. Once Okay, manamyo anay si Tita Wilma. Manamyo si Tita We sa mga nag-upod sa eton online. Francisco Anchi mayong ugto ko sa ila. To Tita We, patamyaw na sa family ko sa Hacienda Saragosa, Guba. Hacienda Saragosa, Guba, Maaw Central, Bago City. Ay condolences ko ni sa iya familia sa sa tiyo niya, Romeo Francisco. He love year. Mayong hapon tawe, watching live from Malaysia. Keep safe always. God bless. Thanks, good sir. Yes, siling ni Sir Alex Monitesa. I'm here for you. Thank you, good sir. Mayong hapon lang na. Tawe, please kindly greet sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc McMayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Chinky Dialagdon, upod sa porsa sang ARB community. Madam, mugid nga salamat. Advance Merry Christmas. Best wishes una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Sa ilaman ni Mrs. Alvarez sang Ramilo Village, Barangay Tangob kay sa pamilya Rafaela Dialagdon sang Barangay Pandanon DSB. Araman nga upod sa aton live si Tutu Kim Diocadin and Tupina Moto. Thank you, Ged. Inday Chin also sir, good afternoon action. Tito We monitoring. Yes, thank you, Ged. Inday Virtual Pinda, good PM action Tito We monitoring always from Celine Homes. Upod kumari ko Indring, kumari ko Sally Hinulan Perunilla, Telma Iguico, kag Jennifer Hormigos. Stay safe always, Tito We, and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie, thank you, kid. Okay. Kag Serge Eliseo Sardo Kives, mayong hapon sa tanan nga viewers, keep safe. Everyone. Toto Martin Aliling, good afternoon. For sure, po niya ginada si Martin Aliling, John Serna, mayong hapon Tito Well kag sa tanan. At Kim Eriman, mayong hapon man. Lilia Manseba, monitor lang ko diri sa Morsha. God bless. Okay, ma'am, good afternoon. Thank you, kid. Si Ma'am Lani Herumiano dira sa Ibuan Capiz, for sure sa radyo ni Sega Pamati. Sir Vincent Chavez, good afternoon. Salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma. Hi ma'am, good afternoon. Pagkigwitman family ko sa Mamay Lancer, Barangay Carabalan. Family Vicente from John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz.
Salamat gid ma'am. Mayong hapon tawe. Aga monitor ko sa San Francisco Radio kay mahina signal sa wifi di sa amon. Explanation gid Ma'am Lana. Salamat gid maghalong ang tanan kay mabaskog ang ulan. Yes. Maayong midnight tawe Gapulaw from Manchester, Minnesota. Yes, good morning. Early morning sa imong Ma'am Star Mayo. Felix Vergula. Mayong hapon. Salamat lang daan. Mayong hapon. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon man. May damugin nga salamat sa inyo. Si Ma'am Ami Rivera, raman kaupon, monitor kami ni Nicole Silingnia. Dulce Hardio Pekalinka. Now we watching through FB Live. Salamat kid. Jason Cabillo Padilla. Happy birthday sa tanan nga ga-celebrate subong nga adlaw mga ka-action ba si Toto Jason amo nagatamyaw, okay? Salamat kid. Dulce Jason, okay, good day watching from through. Good afternoon, Ma'am Wilma, stay safe always. Yes, Ma'am Elizabeth, thank you. Good. Araman si Feby Habagat. Tawe watching it through FB Live. Vincent, thank you, kid. Salamat, kid, sa ila. Na, okay, dali lang, kid. Enough lang na, anay, balikan lang kamo karon ni Tita Wilma, ha? Relax. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agad pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Standard Time ay hoo, na? Mayong hapon lang da kay Inday Norma Rosales kag kay Inday Grace. So, kamusta din ang inyo pagbulubalik? Baskog man ang hangin sa inyo sa Libertad. Paamo ka na bala. Kag-araman siling Ninday, Lani Romiano, sa radyo, sa radyo, tikang online, di sa kabati. But anyway, sa imo, salamat, gidera, ha? Okay, gid, kag, yes, tawe, kadtuan, anay naton, ang aton FYI, subong nga hapon, ang turmeric, bala, no? Turmeric, na isuras, ang turmeric, daw, luyaman mo, di mga, pero galing, ano na siyang tawag sa Tagalog, dilaw na luya, o sa aton kalawag, sa aton sa hiligay nun, di ba kalawag, turmeric. Pero actually, yung turmeric, hindi niya kilala sa Netherlands, di ba? Pero makabig ini sa aton kaginatawag na nga isa sa mga superfood, ang turmeric, di ba? Kamag mo sobra iya sa 600 na ang iya sa ni therapeutic uses. May araw 600 mga preventive and therapeutic uses. Mga na-discoveryhan sa mga researchers. Siyempre, bisan ako curious kung nga mahibaluan kung ano pagid ang mabulig sa turmeric sa aton. Nami, galing turmeric sa mga gusto mag-weight loss. Man. Kaya nga, nagabulig siya sa pag-stabilize ang sugar level sa imulawas. Nagapadasig man siya sa pag-burn sa mga calories sa inyo sinilawas, sa mga gusto bala mag-weight loss. Nan. Kaya nga, ang turmeric nagabulig sa pagpa-improve sa imo bala pagkaon, kung magkaon ka, feeling mo dasig ka mabusog. Nagapanamit ka kaon, pero dasig ka nga mabusog. Kag dasig man ang imo sini pag-digest. Jutay lang makaon. Isa pa gid, ang turmeric nagabulig man batok sa paggulang sa imo lawas ay anti-aging man siya nani man siya kay kabalutan tagsa sa aton syempre hindi bala gusto man natin nga mag-live longer in this world and nga healthy of course posible ina na kung ikaw ang nagahalo mahapos ina para sa imo kay turmeric antioxidant man hindi lang makabulig sa palikaw sa pag-angkon sa cancer naga-prevent man sa imo paggulang na
Pinapatay man yung mga cancer cells, di ba? Kag magluwas sina, makabato man sa depression. Turmeric may also help fight depression. Yes, kay na nakitaan sa pagtuon nga active ang ingredients sa turmeric ang curcumin. Curcumin. Very effective ini sa pagpahagan-hagan sang sintomas ng depresyon. Kag syempre sa may mga cancer. Ang curcumin nga ini dako man ang mga mabulig. Kag ang turmeric maayo man sa heart. O sa mga may problema sa ila heart. Pusnanon gid ang epekto sini sa inyo heart. Sa inyo heart, ado ikaw yung heart away. May heart man, no? Kaya nga may ara siya substance nga positibong epekto sini no? Sa pag-function sa aton heart kag blood vessels, maayo gid ang epekto sini. Kag syempre gina-detoxify man sa turmeric ang aton bilog nga lawas. Ginada nga turmeric, okay gid. Ano pag itawi, powder nga turmeric, okay gid kung mauti ka lang. Ka nagabulig man sa mga naga-experiensya sa mga sintomas ng Alzheimer's disease. Alzheimer's disease, ang most common form of dementia, malipatong ang pagkalipat-lipat, bala. Kag ang turmeric makabulig gid sa malikawan mo ina siya. Nagapaayo man sa atong siniutok. Paamo ka na bala? Kag natural pain reliever para sa mga may rayuma kag osteoarthritis. Natural pain reliever man sa pareho sang luya na cancer. Dako man ang mabulig sini kay suno man sa mga pagtuon, curcumin in turmeric blocks the multiplication of cancer cells. So nami man siya. Nami man sa atay sa kidney kay sa atong utok. Kag turmeric, ano pa gid, sa mga may mataas nga cholesterol, ang turmeric nagatrabaho wonders for your blood. Ginapalower o ginapanubo niya ang inyo cholesterol levels. Kag syempre, nami gid sa digestion. Pampatunaw sa aton mga ginakaon. Pero ang pinaka-the best gid, no? Although nga masiling sila ang powder nga turmeric, siling nila may mixture, depende sa nagaobra na iya. Kung mga homemade iya mahapos, iniban ginagaling na mo, diba? Ginagaling nila pagkatapos sharing na iya. Ginagaling nila ang turmeric, ang iya siniduga, lutuon na nila, ginaluto na nila. Tapos butangan nila binuskubado nga kalamay, kundi maglapot, asa nga magmalamala, asa nga magmalagi. Pag magmala na kaguto na, asa nga magpowder na, bulag-bulag, asa nan amo na sa iya powder, pero yung iban wala ginanira butangan sa ano nga sweet, buhay nila butangan kalamay. Amo lang ginaduga lang ginalutuon nila at nga magmala pagkatapos amo nang kaguro nila nga magpowder siya na amo nang ilagi na timpla ingumon. So pure din na turmeric. If not, kung hindi kamo ya mauti, pwede lang ninyo nga malaga ang turmeric. Ang turmeric or langkawas. Mas nami pagidi ang natural, ino. So yun man ang na-share ni Tita Wilma sa inyo sa karon nga hapon para sa aton FYI. Dira kay Inday Nemya kay Nini Fatima Zalanap, salamat mayong hapon sa inyo. Kay Miss Adoracion Rosin, kay Josephine Jusera and family Samay, sa Milot of Meadows. Upod man si Miss Cherry Alimbo kay si Miss Marisa Navales. Good afternoon lang. Kamusta man sa inyo? Salamat Miss. Kailo kita sa pagbasa sa tagsa ka zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Para man sa horoscope na itong karon nga adlaw Martes, Setiembre 7, 2021, sa mga celebrators na itong happy birthday ang inyo horoscope sa mga celebrator for today. Padayon na lang ang inyo pagpaninguha kay padayon man nga mag-aabot ang suwerte sa inyo. Abi nyo, may ara kamo iya nga secret enemy. May ara nga likom nga kaaway. Yung mga tao ba lang nga mga wala sang mahimo. Kung nga patago na sila, kaya nga padayon sila na nagakahisa sa inyo. Kag may ginatago sila nga kaakig sa inyo. Pero hindi na pagpaminsara. Ang mga maayo lang paminsaron. Sa mga celebrators natin for today,
Kag-ara sila sa zodiac sign nga Virgo, ang mga Virgo, Agosto 23, Subtog September 22. Aha. Nakabatyag ka sang daw, hindi mo ma-explikar. Nabalatyagon sang kasubo karon nga adlaw. Pero ina, Virgo, sa imong horoscope, ibaliwala mo lang. Tungod ang ina nga bagay, abi mo kun ano, amo inang halinan sa mga adlaw nga mag-aabot para sa imo para makabatyag ikaw nga daw halos kalipay na lang. Kay nga makita nga nagabatyag ka sang kasubo pero i-ignore mo lang sa imong horoscope. Pero pagkatapos sinatanan, kalipay, kaayuhan, maangkon mo sa imo kabuhi. Mga masuwati mo nga numero Virgo, 1, 14, just 6, kag 35. Aquamarine is your lucky color. Ang mga libre naman, mga Libra, September 23, October 22. Kung ano ang mahimo mo nga advice para sa kaugalingon mo, himua nga ano ka nakabot sa kaugalingon mo. Kay kinahanglan gid man niya Libra. Kung anong nabatsyagan mo, pamatian mo lang, hindi mo man pag-ibaliwala. No? Kung anong nabatsyag mo, kung anong napansar mo, paminsaron mo, kag batsyagon mo, kung bala makapaayo na sa imo. Makapaayo ina sa imo. Kaya kung imo na pamatian ang kaugalingon mo, makahatag ina kaayuhan. Pero kung sa iban ikaw nagapamati, kung kaisa kapahamakan ang madangtan. Masuwati mo nga numero Libra, 2, 18, 21, kag 32. Violet is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio, October 23, Subtog, Nobyembre 21. Scorpio, hindi pag ibaliwala ang imo mga plano, kay ina nga mga plano, amo ina mangin rason sang kaayuhan para sa kaugalingon mo. Hindi pag-uyangi yung tiyempo mo sa mga wala pulos. Mga maswati mo naman nga mga numero Scorpio, Justice 7, 20, 31, kag 42. Peach is your lucky color. Katuwa natin ang zodiac sign na Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman na taong Nobyembre 22, Subtog Disyembre 21. Sagittarius, kinahanglan mo bala ang pagpahuway. Kung magtrabaho ka, hinay-hinay lang, halungi ang kaugalingon mo. Kinahanglan, ma-refresh man liwat, ma-refresh liwat or maangkon mo liwat ang imo energy kag paminsaron para sa sina hindi ka man makahimo sang dako nga sala or kapaslawan sa imo kabuhi. Mga maswati mo naman nga mga numero Sagittarius, Genesis 6, 28, 37, kag 41. Mga mas lucky color mo. Lucky color is red. Sa mga Capricorn naman, mga Capricorn, Disyembre 22, Subtog Enero 19. Hindi para sa imo mga bagay nga wala pa sa imo. Amo na hambal, wala sang iban nga hindi mo hindi mo pag-isipon ang wala pa or hindi mo pag-isipon ang piso kung wala pa magbuto ang itlog. Do amo sina ang comparison, di ba? Pero ang tuod-tuod lang, pwede mo na isipon ang bunga sang imo mga plano kag handom ina tungod sa imo paghimakas. Hindi ka pagdalupan sang kahitaasan. Yes, Capricorn, mga masuwati mga numero 25, yes, 32, kag 8. Brown is your lucky color. Mga Aquarius, Enero 20, Febrero 18, sobrahan, ikaw sa kalipay. Aquarius, gani, subong, nagkakasubo ka naman. Pero hingalit lang na, kayang tuod-tuod, kapin mo gidya sa kabuhi mo ang kalipay, na kag maayo nga kabuhi sa sining duta, nga lumaan pa mo ka na. Mas one thing mo nga numero 7, Justin Weber, 30-28, white is your lucky color. Ina ang unang nga bahin sang aton pagbasa sa mga zodiac sign para man certain horoscope karon nga adlaw. Gani relax si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. Ika na, may bulong ka pa? Tawi Ara naman ang mga mga
newcomers. Bayida sila. Ma'am Teresa Ofelinia, good afternoon, Action Tito We. Yes, Antonio Beronio, mayong hapon Tito, watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Yes, good afternoon, Gid. Miss Girly Manukaw, wala kahimuon, magpahimunong ikaw. Hindi paghaliti ang amon mga listeners, dira pa mo ka na bala. Hindi man sila paghalitan, amon na siling ko, hindi ka mo magpati-pati na sa mga ginapang post nila da, ha? Kay nga, kamugin makaluluoy kung mag-invest ka mo. Hindi nyo gid, batapo, mabasol si Tita We, kaya nag-remind kita sa inyo, na? Vilma Doloso, si Lini Vilma Doloso, Tita We, mayong hapon, naghimo kami kay Ina Turmeric, kagluy, gin powder namon, ini si Vilma Doloso, wow, kanami, na bala, kanami gid na ako ginalaga ako lang kay hindi ko kaya magano no, but anyway, thank you Kian na naka-relate sila. Dulce Ardio Pikalinga, hello Tita We, greet ko lang happy birthday sa sister ko si Daisy Canson, happy birthday sa tanan gid nga naga sa ulo sa ila birthday ko no, kambali to Jason na okay, kag kay Ma'am Erlinda De La Cruz, mayong hapon lang halina kay to Junmar, Dionmar. Vilma Doloso, Nini Cabatas and family, mayong hapon. Mami Diana Consolacion, kay Inday Blaza, mayong hapon, kay salamat gid sa inyo. Kay Christy, salamat man. Kay Mary Jane Dorminado Artifice, salamat mayong hapon man, Ana. Marivi Combati Pasilan Leonida. Sir Celeseo Sardo Kives, kay Joe Libeth Juanesa, salamat man. Kay Lilia Manseba, na kay Inday Grace Tiayon, thank you good. Miss Ems Aboso, Mami Dear ni Action Eden, good afternoon, salamat man ma'am. Maria Teresa Ofelinia, salamat man. Kay Ivy, yes, kay Ivy sa Likunta. Okay, enough na kay Tita We, ha? Salamat gid sa inyo.
nanay si Tita Wilma sa pangalagad sa This Is My Life antes man, no, aton anay dira nano man aton mga kauturan. Tuwaan yung inyo premyo, no? At para sa itong sinipasada pa premyo Panalo 2021, no? Ricardo Sagara sang home site Bacolod City, isa ka jeepney driver, ang imo premyo natag mo ni karon kay Tita We mo, no? Bernardo Tahan sang Purok Kaingin, Barangay Singkang Airport, taxi driver, Melrose Taxi niya ginadala. Sa Ricardo Pascos, taga Barangay Rizal, Silay City, isa man kay taxi driver. Kag kay Rodrigo Alindahaw, sang Barangay Bata, Bacolod City, isa ka tricycle driver. No, kay Roland Buyo, sang Burgos Extension, Bacolod City, isa ka jeepney driver. Ay ang inyo mga premyo nagahulat diri sa Action Radio. I-claim na ninyo. Kadamo man sang nagahulat sang ila premyo nga malawagan. So go na para sa eton pasada pa premyo Panalo 2021. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Listas ang eto na 3 o'clock. Pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of Mercy, we trust in you. Pagpangamuyo sang orasyo emperata batok sa COVID-19 of the New City Taro. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon si may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo
Paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat, kid, sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga kapon sa pagpangamuyo sa aton orasyo emperata batok sa COVID-19 sa aton 3 o'clock per year. Pero si Tita Wilma nagapangabay man sa aton mga palangga nga mga pagpalamati sa aton man mga hilikoton sa karon iya nga adlaw, especially sa aton man mga kauturan nga ara sa norte, sa central nga bahin sa Negros. Ikabaluman kita nga nagahalong kita tanan tungod sa Bagyo Julina, pagulo aligmat yan, ha? Kag ang aton mga palibot kinahanglan malimpyuhan naton para hindi ta maka-experience sa mga pagbaha-baha. Iampo naton inatanan pating aton mga kauturan, ha? Kag sa siningabahin maayo naman si Tita We, mangutang naman ko sa inyo sa ibang nga. Naton nga zodiac sign nga wala naton mga tagang horoscope tungod wala na kita sa panahon. Gani magapaalam si Tita Wilma sa aton sini pagpangalagad sa siningapon sa Such as My Life. Martes, di ba tawe? Martes, Setiembre 7, tuwing 2021. Pila na lang 109 days before Christmas Day and 116 days before New Year's Day. Ang Bible verse of the day nga ibinili ni Tita Wilma karon nga hapon halin sa 1 John chapter 4 verse 7. Beloved, let us love one another. For love is of God, and everyone that loveth is born of God and knoweth God. Salamat, Gid. So, buwas na naman kita mag-off the night. Stand by sa may tahong na drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.